WVSU Student Council nagapamatok sa pagserbe ni First Lady Liza Araneta Marcos nga part-time professor sa College of Law. Presidente sang universidad nagpahayag nga nasunod ang nagakaigo nga proseso sa pag-apply sang First Lady. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nagpagawas ang opisyal nga pahayag ang University Student Council sa West Visayas State University na tuhoy sa desisyon sang eskwelahan nga mangin kabahin sang College of Law si First Lady Liza Araneta Marcos bilang part-time professor. Sunod sa statement, hindi mangin maayo nga ehemplo sa mga estudyante ang isa ka Marcos nga numero 1 nga manugulapas sang layi kag may salabton sa pungsod. These are critical times man para sa amon mismo ng University Student Council nga mangisog kag magtindog kaupod ang amon man nga mga estudyante kag para hindi dapat kita magpakita sang kakugmat sa subong kay umpisa pa lang ni kag tani ang mga estudyante manamon hindi man sila madulaan sang paglaom. Sunod si University President kasi Dr. Joselito Villaros, wala sang ginapili kung sino ang pwede mangin profesor sang universidad basta kwalipikado sarang makatudlo. I would like just to clarify to the public that we are existing. West Visayas State University is an academic institution and should be existing in an apolitical position. So we, as I mentioned, we are open to all applications for faculty members who wish to teach at the colleges that we have. They undergo the same process. There's no special treatment for anyone as long as they go through the process and they get to qualify based on their credentials, as I mentioned, their professional experience and teaching experience. Then they can be given a load or a position that they are applying for. Sabat naman sang University Student Council, Hindi lang dapat ina sa qualifications magauntat. We are also looking for character kay isa man na ang character sa virtues ng West Visayas State University. And we know that gintinguan sang GMA Regional TV News team nga makuha ang bahin sang tagdumalahan sang WVSU College of Law. Ilabi na kung ano ang mangin arrangement sa pagtudlo sang First Lady kung bala himuon ini nga face-to-face o kung online. Apang napaslawan kami nga makakuha sang pahayag sang Dean nga si Attorney Pauline Alfuente. Sa piyak nga bahin, pabor si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa pagtudlo sang First Lady sa WVSU. Suno pa kay Treñas, makabulig pa ini, ilabi na nga mas mangin madali kag malapit na lang nga mapalabot ang sentimento o kon mga ayoon nga bulig sa presidente sang pungsod. I know the First Lady. I was with her when she took up college at the Ateneo Loyola and when she took up law at the Ateneo Law School. Kay ti para sa akon qualified man siya, advantage man para sa aton, may makitaan siya base nga kinanlan sang university or base kinanlan man sang syudad, mahutikan niya pa iyabana. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.